Sa number 2, no booster shot, no entry, ginapatuman sa karon sa City Hall building sa Carlota City. Kung wala ka booster shot sa bakuna kontra COVID-19, hindi ka pwede makasulod sa City Hall building sang Carlota. May mga signage mismo sa entrance ng City Hall nga nagapahanumdum sa mga pumuluyo nga kinahanglan anay nila magpa-booster shot. Sino kaya Mayor Rex Halandoon, isa ini sa mga rason kung nga ang Carlota City ang nagapanguno sa mga LGU nga may pinakamataas nga vaccination rate sa Negros Occidental. Dugang pa sang alkalde, nangin issue ini nga ginhaboy sa iya sa nagligad nga piniliay nga istrikto sa iya kung bakuna ang paghahambalan. Plano pagid sang alkalde nga i-require ang tanan nga mga estudyante kag manunudlo nga mangin kabahin sang face-to-face classes. Ang kutob sa wala makakumpleto sa bakuna, hindi makaupod sa face-to-face classes. Patag niya, initanan ang iya nga ginahimo para proteksyonan ang iya komunidad. Kung kalabanan sa mga pumuluyo sa ila syudad, bakunado na kag may booster dose, amat-amat na sila makabalik sa normal nga panggawi. Talaga masulod sa City Hall, dapat naka-booster. Bisan sino ka, hindi ka kasulod sa opisina ko, ngayo ka bulig, or mga kwan ka, kung wala ka boosters. Hindi ka pirma kontrata, hindi ka ka-transact sa kwan, kung wala ka booster doses. Si face-to-face, asa ka face-to-face naman niya, dapat kompleto bakuna. Kompleto, may pa boosters. Wala pa boosters. Wala pa boosters. Kaya encourage ko pa lang ang boosters. No?